Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules pitsan 9 na bulan sang Setyembre tuig 2020. 107 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 114 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, sweeper flight para sa Negrense returning residents magapadayon subong nga adlaw. Voter registration sa Comelec Bacolod temporaryo din suspend. Empleyado sa siyudad Santa Lisay nga nadakpan sa buy-bust operation din pasakaan na sang kaso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginapreparar na sang Bureau of Corrections ang pag-release sa convicted US Marine nga si Joseph Scott Pemberton matapos ginatagan siya ni Presidente Rodrigo Duterte sang absolute pardon. Suno kay Bucor spokesman Gabriel Chadag, nagahimo sila sang kaugalingon nga preparasyon samtang nagahulat sang official copy sang pardon. Dugang pa ni Chuck Lag, ini ang unang nga kaso nga isa ka American national ang inatagan sang pardon halin sang inappoint si Director General Gerald Bantag agod pangunahan ang Bucor. Sa likod sang pila ka mga opinyon nga nagtuluhaw, masakit para sa pamilya kag iban nga mga sektor wala na sang mahimo pa bangod mismo ang presidente nga among may poder anuman oras pwede buyan isa kabilanggo katulad ni Pemberton ang nakadesisyon na nga tagaan sang absolute pardon ining US Marine. Ang botsingon anuman nga mga kaso anuman nga pamatbat sang korte inatanan wala na sang kapuslanan bangod ang presidente na ang naghatag sang absolute pardon sa US Marine. Posible ini nga aksyon sang presidente makapaayo man sa relasyon sang pungsod Estados Unidos kag sa aton pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Good morning sa mga plantador, kamusta? Sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, kamusta? Mabudlay gihapon ang pagpatubas, ang mga plantador, gagmay kag dalagko, nagareklamo, pigado ang patubas sang ila pananom. Ariho, basi makabuli. Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Philippine Standard Time, las 4:51 na morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, kamusta na kamo? Bilog nga probinsya sang Negros Occidental, ginpaidalom na ang Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ang aton patrol, nagalagulad na, kamusta ang biyahe? May mga di pasahero pang salakyan, tricycle nga nagabiyahe sa sininga mga tinion, kamusta ang movement sang aton pumuluyo dire sa dakbanwa sang Bacolod? Medyo ginpataas-taas na ang syudad sa Bacolod kon COVID-19 ang paghahambalan. Kamusta mga merkado? Gaginios-gios pa ang aton mga kauturan, pero abierto subong kay Domingo pa ipasira ang dalagko nga mga merkado diri sa syudad sa Bacolod. Aber, chikapon tang aton patrol, kamusta na ang sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod? Ano ang nagapanguna nga mga balita? Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Masyado ka hawan sang dalan sa syudad sa Bacolod, Action Fred. Aga pa, why nakikita sa may nakita ang mga salakyan di pasahe, no? Sa sininga kagahon. Even ang mga tricycles, una, nag-parking, Action Fred, sa may Bangka Patso, sa may merkado, may araman mga tricycles nga temprano pag-parking sa may kilid sa regional hospital. Pero this time, Action Fred, wala, wala gid, masyado kahawan sang dalan. Lantaw ko, Action Fred, temprano pa, bukas na ang ila siling nga pamisaron, basta gani MECQ, why kinaya biyahe ang mga salakyan di pasahe. Pero may mga jeep kita nakita na, Action Fred, sa kilid o sa likod Baladampi, sang Burgos Public Market. May ara man sa kilid man sang Libertad Public Market, pero iniya mga nagkapanindahan. Nakita naton, although Mga pribado sa salakyan. yes, may nakabutang private, especially tricycle, e-bike, may ara man, Action Fred. Katorang sa kilid, ti may baluan tani karon sa bitaw, wala kung mag-operate na ang bitaw. May home quarantine pa sila. Yes, sir. Ginapangita man ang home quarantine pass. I think, Action Fred, no? Home quarantine pass, ad number kita subong, no? Butsing ganun sa ad number, ti pwede makagawa gid lamang sining MECQ ang number 1357 kag 9. Muni ang pwede gid lamang makagawa, pero ang even number, ang 246 buwas pa na sila, pwede makagawa kag ti para magpamalaklon. Sakto to, Action Fred, bukas gid ang mga merkado karon nga adlaw, no? Para sa ato sini nga mga kauturan, temprano pa nagapamalaklon, ara na gid sila, temprano pa man aton sini mga kapulisan nagabantay sa mga dalon, especially sa mga check-up points din, ang check-up points nga nalabihan sa patrol. Ang check-up points nga nalabihan sa patrol, of course, pagabot sa dalan sa Burgos, duha diri ang nakita naton, inner check-up points within sa area sang Burgos, Burgos Hilado Dampi, and at the same time sa may area naman sang Burgos Helbitsa Action Fred, no? And at the same time ang tikon sa dalan sang Lacson, ang nakita naton diri ang area sang Mandalagan nga ang mga kapulisan temprano pa man nga nagabantay man sa mga dalanon action Fred. And of course, mag-going ang patrol sa area naman sa police station number 9, ang nalabyan kagina sa dalan sa Araneta sa may San Sebastian, and at the same time sa may dalan sa Gyapon sa Araneta area, Gyapon sa Barangay Singkang Airport, kag ang Sigasco area, Action Fred. Araneta Sigasco sa area sa Barangay Pahanukoy. Ang amuli ang makitaan sa mga nakita naton nga mga inner border nga aktibo sa gihapon, ang mga kapulisan that includes na pila ka mga force multipliers nga nagapatigayon man karon nga sang pagbantay, Action Fred. Action Alvin, Yes, sir. bisa may ginauyatan ka nga home quarantine pass. Kung wala sa salakyan nga nagabiyahe, magluwas ka may personal ka nga salakyan, mabudlay ang pagpanindahan. Yes, sir.
That is why kaginaction na Fred, dara ang tricycle, nakita natin may mga tricycle tricycad nga nagaparking sa kilid sang merkado. Pero may nakabutang ibang action Fred, butangan man nila private. Ginbutangan nila private. Ang sa e-bike, wala ko sa may nakita, ang ginbutangan nila private. So ang may ginahulat man sila action Fred, no? Ang mga upod nila nga nagapanindahan, may mga rason man na sila. Ay kung kaisa ambal nila, maambal ang ila sining asawa nagpanindahan, iban pa, no? Ang gina-consider ta subong aksyon na Fred ay kagina na labyan ta sa downtown area ang mga street cleaners, makabig taman nili sila nga mga frontliners, so nagapaninlo sa mga dalanon, especially kagina labyan naton area sang downtown nga temprano pa nagapaninlo ang pila naton ka mga kauturan, lucky buying nga nagapaninlo sa dalan. Bilang kabahin naman as frontliners kagati of course para sa manlimpyo palibot sa syudad sa Bacolod. Kumplito na sila sa idea. Oo, may reduction Fred, may face mask na ang iban gasuksok niya sang face shield ang mayo the reaction Fred, no? Ang mga pasaway reaction Fred, no? Kaya ban sa gihapon nga pasaway mga curfew violator. Makon man na sa station number 4 may araman, station number 2 may araman. Pero kabalo ka, medyo mayo action Fred ang station number 1 kay zero gate. Sa station number 1 kaya sa pag-istorya taman sa pila naton ka mga kapulisan siling na mga pasaway ni temprano panagtulog kay kita mga pulis bisan diin lang aktibo katama ang police station number 1 may araya gabantay sa station number rather may gabantay, no? Area naman sa area naman sa Araneta hindi sila makagawa masyado, especially man kung may gabantay man sa may galibot ba lang duha ka patrol nila sa nagalibot sa pila ka mga lugar sa ila sining area of responsibility. Di man ni action na Fred, no? Ay by the way action na Fred nalabayan taman ng area sang terminal balaksyon Fred sa series basanag ang suga, no? Sang terminal pero let's see karon kung bala may biyahe sila sa piyak sining wala man biyahe ang jeep diri sa siyudad sa Bacolod. Kung may biyahe sila din sila maparking din kung bala ara sila sa may border mahulat sa area sa Bago Abi kilometrahe 111. Kung sa area naman sang Talisay along the main highway, makasulod pa sila or maybe dara lang sila sa may Costa Brava, Costa Brava. So i-check na ni karon kay Ma'am Jade Marquez, no? Action Fred. Kung bala may biyahe man kag makasulod pa diri sa siyudad sa Bacolod. Ang biyahe rather sang series from north to south, Action Fred. So muli nga pila ka mga observations ang patrol. Ang observations ang patrol ang ginatulong sa inyo sang ang kape nga puno sang yerba kape nga makahatag sang relaxation sa imo lawas rakta sa Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59. Ipit-ipit ang atong pangulag diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Bangod nagmando na ang ITF National nga dapat eksiduhon, estrikto nga ipatuman ang tanan-tanan nga mga ginadilian sa tion nga kadelikado sa panahon. Ang Bacolod pertik taas. Amoy na ang rason ko nga sa pagsapol sang National IETF na diskubrihan nila. Mismo si Tiglikom sang ikayong lawas, si Duki nagsiling nga daw maalarmadyo tayo ang syudad sa Bacolod. Kasulod sang 4 kadlaw kada adlaw sobra 130 ang ginigo sang COVID-19. So ang silingon may diferensya ang syudad sa Bacolod. Amo ina nga hinali gulpi gulpi di gulat gin papanaog ang mando nga ipaidalom kita sa Modified Enhanced Community Quarantine. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 5. Ariya ho, sigihan ninyo ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Kinanglan ninyo ini
sa subong nga kadelikado sang panahon. Pamasyar kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina Lolo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, sweeper flight para sa Negrense returning residents magapadayon, subong adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sineo po kay Aksyon Marlon Ginubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Magapadayon ang sweeper flights ang pila ka mga airline companies Manila Bacolod Manila bisan pa nga pasangkad pabakod ang quarantine classification sa surat sa Bacolod pakadto sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa flight advisory sang Civil Aviation Authority of the Philippines, subong adlaw Setyembre 9, mayara sang biyahe Manila Bacolod ang AirAsia Philippines kag may biyahe man sila Bacolod Manila. Buwas nga adlaw Setyembre 10, pagasunda naman sang sweeper flight sang Cebu Pacific Air Manila Bacolod Manila. Ini nga pagpahibalo ang ginkumpirmar man ni Bacolod Silay Airport Manager Engineer Percy Malonisio kagin relay man sa kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ini nga advisory ang unang post sa FB page sang Kaap sa Setyembre 7 kagin pahibalo naman ang pila ka mga local government units o kung LGUs sa Negros Occidental. Ang kaaksyonyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinuboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Dugangan ta mga balita ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Adlaw-adlaw, may pagkulokambyo, may pagtuon ang Interagency Task Force para sa COVID-19. Suno sa ila, dapat naman ipatuman absolute kag agresibo nga isolation sa mga pasyente sa COVID-19. Ariho, balantaya naman ini. Kaya daw ginatun-an naman sang Interagency Task Force nga idumili naman ang pag-isyo sang home quarantine. Ang silingon kung ipatuman ini sa mga probinsya, dalasa naman ang syudad sa Bacolod. Kaya syudad sa Bacolod mayara home quarantine pass. Suno sa pagtuon sa Interagency Task Force nga kinanglan dumilian gid. Hindi gid pagpagwaon ang pumuluyo. Ini balantaya naman ini. Ang local government unit ya, wala mahimo. Mga LGO, wala kagid mahimo. Tinala matuman kagid kung anong mando sang National IETF. Amo na, ang Bacolod, ang iban gareklamo lang.
gulpi-gulpi nga pagpapanaog, hindi naluyag sa mga opisyal sa syudad sa Bacolod, kag hindi man naluyag sa mga opisyal sa tanan nga mga kaprobinsyanan ang hinali nga desisyon sang National IETF kay sila ya ang ginabasihan kag hindi mo dapat nga balibaran kag hindi ikaw pwede nga di magpatuman sa kung ano nga mando sang nasyonal. Di bangod sa mando sa nasyonal, kaluluoy ang mga lokal opisyal nga amoy ang ginaarangkada sa pumuluyo. Abi sa pumuluyo kon lokal nga panguluhan ang nagapaidalom ka nagamando sini. Ang mga LGO nagatuman lang kung ano ang mando sang nasyonal. Ini paabuton taman kung ipapanaog ini nga mando gulpi naman, kakas naman ang home quarantine pass. Porte no, adlaw-adlaw may pagtuon kag ang nasyonaya wala ya labot kon magulpihan ka man kung ano tabo sa imo probinsya basta ilaya ang natun-an nila nga makapaayo kuno para matamna ang COVID-19 ipapanaog kag wala mahimo ang mga LGO tumanon mo ang mando sang nasyonal. Kaluluoy basol ang mga lokal opisyal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka maimport. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Oy, kape-kape na kamo, Dr. Alfred. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Kamusta ang aton mga mangunguma sa panahon sang pandemic subong? Ang krisis pangkalibutanon, budlay no, ang pagpangabuhi, labi na kung wala kamo sinuptan, kag ang mga mangunguma nga naga-eksperyensya sa manubo nga patubas. Ari ho, base kon makabulig ini. Gamit Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami, dugang nga mga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:31. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vape. Ayo kita nga panugyan para sa aton mga utod bala nga do ga problema gid. Kung may magtubo nga bukol sila lawas, labi na gid kon goiter bla kiti gatubo ina sa liog labi na gid sa mga babae. Bukol sa baga, tumor, ti sa una insigida ginapaoperahan ina ang pag
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang luto, una kita 658, ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order, 25, 11, 51, 46, 42, 45. Resulta sang 658, 25, 11, 51, 46, 42 kag 45. Sa ilo kita 649, ang jackpot 54,810,703. Kombinasyon in any order, 31, 10, 23, 24, 4, 17. Resulta sang 649, 31, 10, 23, 24, 4, kag 17. Sa ilo kita ikatatlo, 642 ang jackpot 5,940,000. Kombinasyon in any order 5, 16, 39, 41, 25, 11. Resulta sang 642 5, 16, 39, 41, 25 kag 11. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Diri kita balita naton sa City Hall, voter registration sa Comelec Bacolod, temporaryo, gin-suspend. Balita City Hall. Detalye sa niyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May kag-action, Fred, umpisa nga paidalom ang syudad sa Bacolod sa modified ECQ, automatic nga gin-suspend ang voter registration sa Commission on Elections o Comelec Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril ang pag-untat sang voter registration ang nabase man sa Resolution 69-A sa National Interagency Task Force nga nag-epekto sang Setyembre 8 kag magalawig tubtob Setyembre 30. Suno kay Saril Action, Fred, nagdangat sa 229 ang nakaparehistro sa ila tratapan. Umpisa Setyembre 1 kag kalabanan diri ang mga new registrants. Ginpathag ni Saril nga sa tion Action, Fred, nga magbalik o kung ma-downgrade ang quarantine status sang syudad sa GCQ, automatic man nga mabalik ang voter registration. Na-suspended okay nag-declare na MECQ ang Bacolod. So, stop with me today kita ang activities sa ATF nga na resolution even without sa executive order ni Mayor. Nag-take effect niya. So, dira kami mabasi sa amon na kwan suspended. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney John Anthony Saril. Amnigan nato ng aton ikaayong lawas bagi sa pag-inom sa ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala kag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
na pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita, empleyado sa syudad sa Talisay nga nadakpan sa buy-bust operation ginpasakaan na sang kaso. May report si Aksyon Brian Murden. Aksyon Brian, please go ahead. May ag-aksyon na friend nakasuhan na ining si Hernando Posadas, 38 anyos, empleyado ini siya sang Talisay City Government. Isa ka job order sa ini siya madakban sa buy-bust operation tinalikdan nga mga nadlaw dira sa may Hacienda Carmen, Barangay 2 Hirmana, syudad sang Talisay. Suno diri kay Police Major Jagger Jimeno,
Paglapas sa Republic Act 9165 ang ginatubang sang nasambit nga suspitsado matapos gani siya ang nabaklan kag nakuhaan sang balor 27,200 pesos ginapatihan shabu, 1,800 pesos nga benta sini kag 500 pesos nga buy bust money. Ini nasambit iyang si Posadas Action Fred, ikatatlo na ning empleyado sang syudad nga nadakpan nila sining nasambit nga illegal nga droga kay gini siya ginakabigman nga high value individual. Sa Sinima Tineon Action Fred, palayag pa ni Himino daw na ubos na ang mga empleyado sa syudad nga nagabaligya sa illegal nga droga. Kag ining pagpanakop niya may mando man ini ni Mayor Niel Lizares nga dapat papason ang drogista sa naiya sini nga syudad. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49. Mga blatter entre pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang
pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 28 tanan ang total violators, 15 ang curfew violators, samtang ang 13 naman ang daytime violators. Butsing ganon, wala nagsuksok sa face mask, kag wala nagsa-observe sang social distancing. Samtang sa station number 5, arestado ang ginaligar drug pusher sa mga kapulisan after nga naaktuhan nga nagbaligya ang suspected Cebu sa area sang Purok 4, Barangay Granada, diri sa siyudad sa Bacolod. Suspected king kilala kay Raymond Tapangan, 29 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Nausunod diri kay Police Lieutenant Melchor Tolentino. Ang ining suspect action of Fred akto nga nagbaligya sang suspected Cebu, dinakuha kag na-recover man siya ining napulo pa ka plastic sachet sang suspected Cebu, kag initanan may bili nga 10,000 pesos. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
himo ng WHO Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na alas 6, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo